So, hello sir, I'm Miko and may explain ako subong sang akong code. So first, himo ako public class nga may name siya class assessment, and after sina, nag-declare ako static variable nga total overtime nga may initial value 0. And then also, the same man, nag-declare ako static variable nga overtime hours nga may initial value 0. After sini, may public static void main kita dira umpisa ang function, and then after is nag-declare ako or nagbutang ako scanner object so that maka-input ang user, and also after sina nagbutang man ako decimal format df equals to new decimal format, and then df that set rounding mode. So sa system outprint naman dira, so ang function niya sini is ma-display nga ginapangay, for example nga need na sang user makabutang sang per hour or mag-input sang per hour, and then si double rate per hour equals scanner that next double siya na ang or ang sudlan sang ang na-input sang user, and then pag pagtapos sina ma system dot outprint naman, which is sa tax naman ang ginapangayo sang code. So once nga na-enter na sang user ang tax rate, so basahon naman siya sang double tax rate equals scanner that next double parentheses. So diri naman nag-ubra ko variable again nga total hours work may initial value nga 0. And after sina nag-ubra ako for loop, which is naka-specify lang ang loop nga ma-start siya sa day 1 then ma-end siya sa day 5. And then ang sulod sang loop is my system.outprint ln, which is ma-prompt siya nga need ni user mag-input sang details such as and work hours per day. Amo na ang time in kag time out nga i-input ni user. And then ang details nga gin-input ni user makadto siya sa double works hours equals to calculate work hours dira na makalculate ang time in kag time out nga gin-input ni user. And then sa system.outprint ln naman dira na siya also ma-calculate. So i-calculate niya na ang, for example, na tapos na ni user ka-input ang T1 nga time in to time out until to day 5. So makalculate na siya ang function ni system.outprintln nga ari nga line is amo na ang makalculate sang overall nga work hours nga gin-input ni user. Sa dili naman nga line, which is ang makuha na ang code ni is gakuha na siya sang total gross pay, total time, total gross kag get tax kag net pay. And then sa first line nga na is ang double gross pay equals to total works times rate per hour muna ang calculation para makuha ang total gross pay. And then after naman sina is ang total time is para makuha siya is double total time equals to total overtimes, tapos i-times siya sa rate per hour plus 100. And then if para makuha naman ang total gross, so need ang calculation niya is may ara nga gross pay plus total time. So sa pagkuha na after sina nakuha mo na ang gross pay, total time kag gross, so maproceed naman siya sa tax. So may formula kita is ang double get tax equals total gross times tax rate divide to 100. And then after sina ang net pay naman ang kuhapan niya. So may ara kita formula which is double net pay equals total gross i-minus niya sa get tax. And then after sina ang nakuha na na-calculate na sang program ang gross pay, total time, total gross, tax kag net pay, ang ma-print na siya, which is amo ni ang ari ang function sang code nga ni, which is ang system.out.println ma-print na ang output, which is ang regular hours tapos overtime hours kag gross kag net pay. So
So, sa ari naman, nag-create ako private static double, which is calculate work hours, and ang function niya sila is kuhaon ang input sa user nga time in kag time out, which is ang AM kag PM ang sa till day 1. um, wait lang. So diri naman nag-create ako private static double, calculate work hours. Ang function niya sini is kuhaon niya ang time in kag time out na gin-input sa user, which is ang AM kag PM from day 1 to day 5. And then sa if naman yung statement is gati-determine siya if ang gin-input sa user is less than or greater than plus sa 8 hours. So, sari naman nga part, ang else if total hours minus 1 greater than equals 8 is gina-update niya ang total overtime hours kag gina-subtract sa overtime hours sa total hours. Kag if after niya ma-subtract ang overtime hours sa total hours, gina-print niya ang overtime hours. So, muni ang akon nga and then so ari ang akon nga final output, which is enter rate. First is enter rate per hour 500, nag-enter tax rate nga which is 10, also nag-prompt nga Monday, nag-enter work hours for day 1, nag-time in time out, and then kakuha siya overtime, tapos work hours. The same as well sa Tuesday, Wednesday, Thursday, and Friday. And then after sina, ang final output is nakuha yung regular hours, overtime hours, kag ang gross, kag net pay. So that's all.